Ginklaro sa Department of Health Region 6 ang rason sa temporaryo nga pag-suspend sa cremation sa syudad sa Iloilo. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Dr. Daphne Tiurima, designated spokesperson sa DOH-6, iya ginpahayag nga may nakitaan nga technical problem sa Gigato Abesha Crematorium Facility. Suno man kay Tiurima nga sa subong wala pa sang paginotok sa mga bangkay sang COVID-19 patients sa nasambit nga pasilidad apang nagakadapat nga ini ang masolusyonan gilayon sa pamunuan sang crematorium. Dugang pa sa natungdan makabig na nga alarming ang numero sa mga infected sang virus kag nagataas man ang death toll rason nga hindi dapat mangin kampante ang publiko. Kun madumduman duha ka semana ang gin-issue nga suspension para sa operasyon sang Gigato Abesha Crematorium, bangod ginapahayag nga hindi na sila makasarang nga mag-cater sang nagaalabutan nga mga bangkay agud nga ipaidalom sa cremation. Actually, no, one of the reasons they have to stop is that may technical issues sa ila so that they are unable to handle any further na cadavers, no? Ini si Karen Badilla nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.